Sa Good Vibes, nagapangita bala kamo sang bonding moment with kids at the same time stress reliever activity. Base luyag niyong i-try ang isa ka klase sang drip art. Aton inidiskubrihon upod kay Romeo Subaldo. Ang drip art ang isa ka klase sang art kung saan ginapatulo lang ang pinta para makahimo sang artwork. Kag isa sa mga nagauso sa karon sa iban nga mga pungsod kag nakalabot na sa Pilipinas sa ang drip art nga pwede pang bonding moments ang kids kag parents. Diri sa may Bears Bacolod sa lang sang highway sa Barangay Bata, malapit sa paradahan sa modern jeepney, pwede ini mahimo. Una, mapili ka sang imo nga medium. May bunny, unicorn, bear kag iban pa nga pwede mo mapilian. Nagadepende sa size ang presyo, pero package na ang ilang nga gina-offer, dala na dira ang medium kag ang paint mo nga pagagamiton. Nag-range sa masobra 100 pesos to 5,000 pesos, depende sa size. Matapos magapili sa medium, mapili ka naman sa colors ang pinta. Ginpili ko, turquoise and silver, kag medium nga bunny nga isa ka coin bank. Magasuksok anay sang apron kag gloves para makalikaw sa pinta. Pero ang paint ang safe for kids kag washable lang. Iamat-amaton patuluan sang pinta ang medium. Ano isa tayo kung may areas wala pa nabotangan sang paint. Doon namin mo na. Pagkaon. May iban nga mga tools nga pwede magamit para makompleto kuluran ang medium. Dapat wala bakante nga parte. Dapat tanan na pintahan. Gina-recommend nga duha tub-tub tatlo lang ka colors para mag-pop out ang color. Sunod sa kay Jules Gonzalez, isa ini ka growing nga kalingawan. Si Jules ang tag-iya sa amuman nga business sa Cebu. Nag-franchise sa iya Sunday Janeline Bernabitan kag ang iya husband nga si Gino. Dito, we really tried na affordable siya at the same time, yung parang bonding as a family. Okay. Especially on weekends. Yan yung peak hours namin. So, apart from going to the malls, so the family goes to our studio and drip bears. Sige-sige ho lang patulo ang pinta tub-tub nga maubos tanan pintahan ang bilog na nga lawas sa medium. Sunod sa kay Dr. Donalyn Lastima, CEO, President sang Articulate Psychological Center, ginatawag nga creative therapy ang ini nga klase sang activity. Isa ini ka maayo nga venue for self-expression, venue man para mangin creative kag para makakonect sa family. It's also a very good expression of feelings, of emotions, no? And not only with adults but with kids. Kids would usually, hindi na nila ma-identify dali ilang mga emotions. So when they took or express emotions in the form of art, they could easily identify, no, and express through this kind of art. Pamalahon mo lang anay kag, pwede mo na madala pa uli. Kalabanan kuno sa mga nag-engage sa sining activity, mga parents kag kids kag ginalauman na Janeline kag Gino nga mauyunan man sa mga taga Bacolod. Buwas Biyernes nga adlaw soft opening sang Bears sa Bacolod City.